Nakuha sa mga tiglawas ng West Visayas State University ang mga titulo ng Mr. and Miss RASUC VI 2026 sa nagapadayon nga Regional Culture and the Arts Festival and Conference sa Antique. Iniamos na day Paul Castor Hanobas ang College of Information and Communications Technology kag Alessandra Huyaban sang College of Education. Nahakot man ni Hanobas sa mga award nga Mr. Photogenic, Best in Production Number, Best in Interview, Best in Talent kag Best in Barong Tagalog. Sa pihak nga bahin, kay Hoyaba naman nagkato ang awards nga Best in Talent kag Best Interno. Ang Mr. and Miss RASUC VI pageant, isa ka tradisyon nga selebrasyon sang banggaranon nga kultura sang Western Visayas. Ang newly crowned Mr. and Miss RASUC VI amo ang magarepresentar sang Western Visayas sa Philippine Association of State Universities and Colleges sa konpasok nga hiwatan diri sa Iloilo City.